Sa syudad sang Bacolod, pagpangawat sang ginapatihan gabunan nga kawatan sa isa ka restaurant dakop sa CCTV. Yaring balita nga aton gintutukan exclusive. December 24 sang gabi antes pa mag Noche Buena, gintarget sang isa ka gabunan nga kawatan ang ining restaurant sa Barangay Villamonte. Nag-ala Spider-Man ini sa likod sang mataas nga building. Na-record sa CCTV ang ioperasyon. Halin sa kusina, pagwa sa duha ka cash register, kagang pagpadihot sini nga mataban ang kapin 45,000 pesos nga cash. Kung pwede pa lang gani nga hambalo nga wala kaming paki sa halin ninyo. Kung pwede lang. Kaya amo nga trabaho, we cannot compromise peace and orders at all times. Matapos nakuhaan ang laragway sa CCTV, nakilalang kawatan niya si alias RJ. So kiini sa Social Development Center sa syudad kag masamin na nga suspect sa pagpangawat. Nagmaro, nasa bala, tapos mga talaklaso, no? Kasimple lang na siya yaya, kay gamay na sa daan niya kamagkaan, lawas no? Gamay, pero maskulado. Sa hot pursuit operation, madasig ini nga nakapalagyo. Kung ilang pabantayan to namon, may ato kami to tao. Panugyan sang tag-iya sa pareho nga negosyante, maghalong subong nga holiday season. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.